Company sa balita. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, construction worker patay matapos ginluthang kagabi. Kapulisan sa Bacolod dilian sa gihapon ang pagwa sa mga tao nga mataas ang tsansa matapikan sang virus. Sa mga balita nasyonal, 4 kariyon sa Pilipinas gin-identify sang Octa Research bilang epicenter sa kaso sang COVID-19. Mga adik, marijuana naman ang ginabakal, bangod na budlayan makapangita sang supply sang shabu sunod sa DILG. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes, Disyembre 2, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ni. Alright! Good morning, Action Boy! Kag sa aton nga mga ka-aksyon. Sa nagaupod yun sa aton subong sa Facebook Live, good morning. Anay sa ako niya cousin, si Ivy Marie Cabato. Ara siya subong sa Maya, Mindanao. So, good morning. And ang akong family, Action Boy, nagapamati. Mayong buntag, kay Bisaya man. So, mayong buntag, amping mo dira. Kay... Amping mo dira man? Halong ka mo dira. Halong ka mo dira. Amping mo dira. Amting. Amping. Amping? Yes, amping. Amping mo diha. Amping mo okay. diha. Sige, good. So, good morning na. Of course, nagapanguna perme. Alex Monteza, good morning. Naunahan niya si Alex Fuentes. Naulahan niya. Kay Cory Vidaja, dress may Kuwait, good morning ma'am. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, mayong aga. Kay Ramil Doray Infante, good morning. Kay Cheryl Perez. Kay Anli John, good morning, Action Boy and Action Dorel. So pretty. Kay Action Dorel, yakag namin siya mag-TikTok. Ay, bo. Oo. Thank you so much. Oo, bangkon mo kalay. Kita ko tong TikTok mo. Kung di na ko sako gapo, naka-intra pa ko to. Wala ko lang kag-intra kay pang birthday mo tong mga TikTok mga iban. So abangan nyo sa birthday na Action Boy, i-post tayo nga TikTok. Ay, ina. Sige, go Action Boy. Dali lang. Kay Alex Monteza, siya gyapon. Mayong aga sa maulanon nga programa sa adlaw sang Disyembre 3. Anong 3 man? 2 pa lang gani, di ba? 2 pa lang. 2020. Advance. Super advanced. Feeling ko taga ano naman siya ya. Ano na yung advance sa aton? Wala mang goro, no? Kita tayo gorong advance, no? Kay Kelly Jelly, good morning man. Happy Holy Wednesday. Sa aton. Howly ba na di? Basi lain pa ganyang howly, Action Boy? Basi lain pa ginaya. Lain pa ginagoro. Greet sila ang tanan Salvadorians. Kag of course si Kelly Jelly siya ay kagulingan niya. B-Boy Villasor sa ang Semo Sectoral. Good morning. Maulanon dira subong. Oo, maulanon di subong sa amon, no? Sakay Homa Lumena, good morning man. Flora May Bakuli Mirasol. Ed Antejos from the province of British Columbia. Sige, iban karon naman Action Doors. Sige. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 5. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang isa ka construction worker sa isa ka Highland Resort matapos ginlutang sa barangay Kabatangan, Siyudad Santa Lisay. Malas 5:45 ang takna kahapon sang hapon. Ang biktima gikilala kay Julieto Rosalem, 57 anyos, pumuluyo sa barangay Payao sa Banwa sa Binalbagan. Sunod sa investigador sa Santa Lisay PNP nga si Police Corporal Aljun Bautista, si Rosalem ang nagainom-inom sa guwa sa inatrabahuan nga Highland Resort. Sang gulpi na lang ang tiro sa duha ka malalaki nga nakasuksok sa jacket nga nagainuman sa tupad nga lamesa. Duha ka lupok ang nabatian sa mga pumuluyo sa lugar. Igo sa ulo si Rosalem nga gintunaan sa iya kamatayon. Gilayo naman nga nagpalagyo ang mga suspetsado. Wala pa makilalaan ang mga suspetsado sa nga naghimo sa mga krimen, samtang panahon pa ang hot pursuit operation sang kapulisan. Patay ang isa ka 18 anyos nga lalaki matapos malumos sa Bago River, Purok San Pedro, Barangay Napoles, Syudad sang Bago. Ang biktima ang ginkilala kay Ray Bisin, nagapuyo sa Hacienda Kasalagan, Barangay DSB Banwa sang Pontevedra. Sa investigasyon sang Bago PNP, nagapaligo ang biktima upod ang mabarkada, apang sa wala ginapaabot na kapadulong ini sa madalong nga portion sang suba. Gintinguan pa sa maupod nga luwason apang napaslawan ang mga ini. Nagpanawag sang rescue team ang mabarkada sang napatay, kag nakitaan ini sa tunga-tunga sang suba. Ginhingagaw pa nga madala sa Bago City Hospital si Bisin apang gindeklarar nga dead on arrival. Samtang ginpahayag naman ni Bacolod City Police Office spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga ila sa gihapon ni Patuman ang pagdumili sa pagwa sang mga 15 anyos panubo kag 65 anyos pasaka nga mga nagabusong kag may mga masakit. Ini sa piyak sang ginpalayag ni DILG Interior Secretary Eduardo Anyo nga pwede na makakadto ang mga menor de edad sa mga malls kung may upod lamang nga ginikanan kung guardian. Sunod kay Pico, ilabasihan ang executive order nga ipaparaong sa alkalde sa syudad. Dunga pa ni Pico, kung may mga pagbago pa sa executive order ni Mayor Bing Leonardia, gilayon Manila ini nga iga-implementar. Plano sang Bacolod City Police Office nga ipangabay sa Emergency Operations Center o kon EOC kung maghimo na nila ma-pull out ang iban nga kapulisan nga ginpahamtang sa contact tracing team agud gamiton para sa police visibility sini nga bulan sang Disyembre. Suno kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, ginpaidalom na sa Modified General Community Quarantine ang syudad nga isa ka indikasyon nga naghagan-hagan na ang COVID-19 cases kag may mga mabilin pa nga contact tracers matapos nagpang-hire ang DILG. Aminado sa gihapon si Pico sang kakulang sang kapulisan sa BCPO kag madamo na sila sang reports nga nabaton angot sa kinawatay sa palibot sang syudad. Palayag pa ni Pico, kinahanglan lang i-utilize ang ilang personnel agud may magbantay sa mga lugar nga masami ginakadtuan sang tawo kaangay sa mga malls kay iban pang establishmento komersyal labi na nga nagahilapit ang adlaw sang Paskwa. Mahimo nang makapatukod sa kaugalingon nga building ang Police Station 5 sa masunod nga tuig. Matapos nagpirmahan na sa deed of donation ang Bacolod City Police Office kag pamilya Bantog kahapon sang aga. Sunod kay Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang pamilya Bantog ang nagdonar sang 500 metro kwadrado nga duta nga nahamtang malapit sa Bantog Lake Ranch nga ilaman ginapanag-iyahan. Dunga pa ni Pico, kung matukod ka matapos ng building, ining pinakauna nga police station sa idalom sa BCPO nga nakapangalan sa PNP. Ginabulubanta 350 tubtob 400 kumapreso ang natala na i-commit sa Bureau of Jail Management and Penology Facility sa Disyembre 8. Suno kay Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne, Deputy Regional Director for Operations, ikumpara sa unang schedule of commitment sa Nobyembre 13, ila ginapaabot yung mas madamo sa Disyembre 8 bangod makumpleto na ang mga dokumento sa mga preso nga wala na baton sa unang schedule. Dugang pa ni Peremne, strikto nga ila ginapatuman nga kung wala sang RT-PCR swab test result nga negatibo 14 ka adlaw dapat nga naka-quarantine ang preso sa tagsa ka police stations anti-sisaylo sa pasilidad sang BJMP. Ginpalayag man ni Peremne nga hindi maapektuhan ang ila schedule sang commitment sa mga preso sa pihak nga may napulo ka mga detainees sa Sagay City. PNP ang nagpositibo sa virus. Natala na man ang masunod nga commitment sa katapusan sang semana o kon katapusan nga semana sang Disyembre o kon ang una naman nga semana sa Enero masunod nga tuig 2021. Naaresto naman ang isa ka lalaki sa isa ka bypass operation sa Police Station 8 sa Purok Pag-asa, Barangay Villamonte, siyudad sang Bacolod kahapon sang hapon. Ang nadakpan, gilala kay Felix Pahamutang,
sang Dalan Magsaysay, Barangay Villamonte, Siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 8 Commander Police Captain John Ray Batadlan, naibaluan sang Station Drugs Enforcement Team sa Police Station 8 nga si pahamutang ang nagaduso sa illegal nga droga sa Barangay Tangub, Siyudad sang Bacolod. Sa sulod sa isa ka bulan nga monitoring bato kay pahamutang, naibaluan nga nagbaligya man ni sa droga sa Barangay Villamonte. Nakuha kay pahamutang ang isa ka dako kag 5 ka palaba ka plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu, tanan ginabulwanta nga balor 38,000 pesos kag 1,000 ka pesos nga kwarta. Si pahamutang ginakabig bilang street level individual. Preso karon si pahamutang sa custodial facility sang Police Station 8. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Kag sa aton mga ka-action. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo. Sige, good morning na sa kay Miss Sefi Compuesto Tubise. Good morning dira sa imo. Sa kay classmate ko Edwin Escopel, Kuya Ed, good morning. Winston Gonzaga, good morning man. Sa kay Ramilo Osorio, kag kay classmate ko man Marce Rumbines Junio, mayang aga sa imo. Sa kay Boyet Alpire dira Bla Action Doors, good morning. Yes. Sa Tiberio Repair Eyeglass Shop bala dira sa may sa may square bala da sa nang Robinson Square sa di ba sa shopping. Ano ka na? Circle? Ano na? Nang triangle. Triangle. Square circle. Wala mo nagpatan. Tingala ko magkano din ng square center sa Manila. May square ko, may circle ko. Gali kay triangle na. Sakto, action. Sige. Kay amigo natun Boyet Alpire dira, good morning sa imo ano. Kag of course Ed Antejos from Canada. Good morning, Ed. Din sa dampi sa Canada man. Ato nga mayabla kagina British of Columbia. Yes, the province of British Columbia. Okay. Canada. Diba? Julian Big Longno.
Good morning mga idol kag baskugan. Sige. Puwerte Kay na. napakugaabang sa inyo. Sige, salamat gid. Sa keep safe man sa imo Julian. Sa kay Sally De Sousa, sa tanan ko sa Sam Village. Good morning. Nice off-shoulder dress. Hindi siya off-shoulder. Do off-shoulder lang lang. Basig off-shoulder na kayo. Nagipasaka mo lang. Ay, kalayo. Hindi kaya, buto. Michael Joseph Hilado, always lang ka monitor sa Andumanan. 23 days to go before Christmas. Uy, naka-countdown na siya. Wow. 23 days to go before Christmas and 30 days to go before New Year. Kag 43 days to go before your birthday. Yes. Kalayo. Emmy Esmeralda Dulido, Maing Agaman, Dennis, arin ang atong presidente. Dennis Richard Tibor Roma. Good morning man sa imo, kag good morning kuno sa kay Ray Jantan, kag Vidalon, kag Bia Jonathan. Bugtaw na kamo kuno Good dira. morning. Sa kay Susan Jaime Allen, good morning man. Sige, Action Doors. Kay Pacardo Anali, Vicente Anali, good morning. Kay Pasita Rivera, siya may magbalyo, Kabankalan. Good morning. Sir Edwin Pineda, Raman siya, Action Boy, good morning, sir. Kay Danny Salomante, good morning from Dallas, Texas. Amping mo diha. Amping pod, ma'am. Kay RR Amping mo diha, amo na kanil inang kakuan ha, kay halong. Yes. Amping mo Take diha. care in English kasi may mga nagapamati bla sa aton, yung mga English bla. Kay RR Montua Reginio, good morning. At RR Reginio turning in. Aba, bongga ba? Upod kay Miss Dorel TikTok. Ay kala, Action Boy, upod kay Miss Dorel TikTok. May TikTok kami ni kay nga duwa, galing kay sa ano pa lang sa iya pa lang nga birthday pagwa. Premiere night. Kaya Menia, ha? Gala night. Yes. Menia Pasadilla, good morning. Kelly Jelly, keyboard error la. Happy, gali ang Happy. dito kanina. Happy Wednesday. Naano siya, na typo siya. Kay Dennis, kunwa ito si Action Boy sa TikTok, hindi ko to pag-like. Wow! Grabe siya, oh. Wala man ito si Action Boy sa post ko, may day lang to yung ara siya. So abangan nyo ang mga umama na ni Action Boy. Kay John or Evelyn. Brose, good morning dra sa may Sipalay. Ay, gusto ko naging maglagaw sa Sipalay, Action Boy. Tilagaw kay ano problema? Sige lang dason lang balaki kalayo. Medyo layo siya kung balikon, malamla paghapon, dapat need mo gid siya mag-overnight, di ba? Correct. Eh do kakapoy kung mabalik ka lang din pagkahapon. Agree ka? Agree? Agree. Very good. Agree or agree? Agree gid eh. Action Boy, my birthday. Sige. Sino ni? Si wife niya kuno, wife ni Carlo Abeto, si Jenny Abeto. No, happy birthday, Jenny. Abeto, happy birthday. Kay Maria Cecilia Jimenez, good morning. Eddie Lawuz, good morning. Action Boy, kag Inday Dorel. Grabe ka, Inday. Monitor kami gyapon ni Nanay Isabel diri sa Canetown, Victorias. Okay, thank you. Sige. Jory Montiliano, good morning man. Maria Cecilia Pabon Jimenez. Sa kay Jomar Ayagan, shout out ng radyo kag Dor Maulanon nga kadlawan, pa shout out Julio Sales watching sa Zone 14A Talisay City. Daw masubo-subo gawa nga balita sa amon nga taga Payaw. Atong tiro kagapon. Oo. Construction worker to, di ba? Sa correct. Donya Elena Alegarbes, ara na siya sa Donya. Talisay. Good morning, Good Donya. morning. Jeanette Aguilion La Chica from Santa Rosa, Laguna. Ate sige. Standby na sa mga balita nasyonal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 6:20. Detalye na sa aton mga balita nasyonal.
Apat ka riyon ang gin-identify sang Octa Research Team bilang epicenter sa kaso sang COVID-19 cases sa pungsod. Sa public briefing, ginpahayag ni Dr. Guido David nga ang epicenter sa mo ang National Capital Region, Davao Region, Calabar Zone, kung pila ka parte sa Central Luzon. Sa karon nga ginhalugan sang gobyerno ang restrictions, ginpanugyan ni Professor Ranjit Rai sang Octa Research nga dapat sundon sa publiko ang minimum health standard para malikawan ang paglapta sang virus. Nanutisyahan sang otoridad nga nagabalik na sa paggamit sang marijuana ang mga adik bangod sa kabudlayan nga makakuha sang supply sang shabu. Ini ang ginpahayag ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo kasunod sa iya. Mas ginpabasko nga kampanya sang Philippine National Police ug PNP batok sa illegal nga droga. Gid-mentionar ni Anyo ang pagka-aresto damlag lang sang 3 persona sa EDSA Balintawak sa Quezon City nga nagresulta sa pagkakompiska sang 128 ka kilos sang marijuana. Sadtong Setyembre 24, mayaraman sang 3 ka plantasyon sang marijuana nga nadiskobrehan ng PNP. Nagresulta ini sa pagsunog sa mapananom nga marijuana sa 28,000 hektarya nga duta kag naglabot sa masobra 5 milyones ang balor sini. Sura pa kay Anyo, umpisa sa Enero 1 tubtub Setyembre 30 ang PNP kag ang PDEA ang nakapatigay na sa operasyon kontra illegal nga droga nga nagresulta sa pagkakompiskar sa mga shabu, cocaine kag ecstasy nga naglabot sa 12.47 bilyones pesos ang balor. Nagdepensa naman ang Malacanang sa desisyon sang gobyerno nga tugutan ang mga menor de edad nga magkadto sa mall sa tuyo nga liwat nga makabangon ang ekonomiya. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang mga LGU sa mag-issue sang guidelines para masiguro nga ang kabataan ang hindi mangin super spreaders sang virus. Dunga pa ni Roque, isa sa mga basic requirement nga dapat may upod nga gidikanan ang bata. Ginako man ni Roque nga ang Pilipinas ang nagpatuman sa hugot nga mga protocol sa hulag sang tao nga nagapekto sa madamo nga mga negosyo. Ginklaro man ni Conjoint Task Force COVID Shield Commander Police Lieutenant General Cesar Hotorn Binag nga kinanglan ang local ordinance para tugutan ang mga menor de edad nga magkadto sa mall sa karon nga quarantine classification. Ginpahayag sang commanders ang Joint Task Force COVID Shield nga kinahanglan sang lokal nga ordinansa ang pagtugot sa mga minor de edad nga magsulod sa mall sa panahon sang quarantine. Ginhimo ni Police Lieutenant General Cesar Hotorn Binag ang klarifikasyon matapos ginpahayag ni National Capital Region Police Office Acting Director Brigadier General Vicente Danao nga mga minors ginadumilian sa mga shopping centers sa lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Sa Lunes ang gabi ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga ang mga minors mahimo na makabisita sa malls kung kaupod ang ilang ginikanan o kung guardian. Naglambot na sa 432,925 ang kabaylugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos nadugangan sa 1,298. Sa report ng DOH, ang mga lugar nga may madamong bagong nga kaso, ang mga Ilocos Norte nga may 84, Manila nga may 61, Quezon nga may 55, Laguna 50, kag Negros Occidental nga may 47. Samtang 135 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 398,782 ka mga recoveries, 27 naman ang bagong mga napatay nga nagdala sa kabilugan tanan nga 8,418 ang death toll. Magaritiro na si Chief Justice Diosdado Peralta sa Marso 2021, isa ka tuig antes ang iya compulsory retirement. Ginkompirmar sa Supreme Court nga magapanaog si Peralta sa iya posisyon sa ika-69 nga kadlawan sa Marso 27, 2021. Ang mandatory retirement para sa mga judges kag justices ang 70 anyos. Suro kay court spokesman Bayan Hosaka, nagpabutsyag si Peralta nga mag-avail sang early retirement pero wala ginpalayag ang iyang rason. Una, gin-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte si Peralta bilang Chief Justice sa Oktubre 2019. Antes sini si Peralta ang nagpangalagad ng Associate Justice sang Supreme Court humalin sang tuig 2009. Samtang ginpahayag naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga plano sini nga magbalik sa pribado nga pangabuhi kung matapos na ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa news conference, ginpanghiwala ni Roque ang aligasyon nga mahimo ini nga magpapili sa Mayo 2022 nga eleksyon matapos gintawag siya nga senador ni Quezon Governor Danilo Suarez sang nagligad nga semana nga press briefing. Sunod kay Roque, isa lamang siya ka empleyado sa gobyerno sa mapili bilang congressman sa 2016.
Kag sa katapusan nga balita national, patay ang ginatudlo nga mastermind sa pagpamomba sa isa ka shopping mall sa syudad sang Cotabato sadtong New Year's Eve sang tuig 2018 sa engkwentro sa kapulisan kahapon sang kagahon. Si Abraham Abad Abdurraham alias Abu Sufyan ang napatay sa pagbaylohanay sang lupok sa grupo sang kapulisan nga nagpatuman sang search warrant sa barangay Bagwados, syudad sang Cotabato launa 30 sang kagahon Martes. Nagpalabot naman sang panginbulakan si PNP Chief Gerald Sinas sa operating team kag giningganyo ang tanan nga unit sang PNP nga pabaskugon pa ang pagtinguha batok sa mga terrorist personalities nga konektado sa domestic kag transnational threat groups. Good morning, Anay. Sa kaimigo na to na Neil Abordahe sa LTO Bacolod District Office. Good morning, Bro Sir Neil, good morning dira sa mo, Neil Abordahe. Kay Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas. Good morning man. Kay Marjorie Villaflor Tipsay sa good morning Marge. Phil Alonsagay, good morning man. Kay Alfonso Benamin. Si Jezer Corugda. Si Princess na. Si Princess, oo. I miss you si Princess sa imo, no? Bongga, gaya si Princess. Inday Princess na siya Inday actually. Princess, oo. Isang Iloilo. Correct. Kag kung makapuli di siya, isang silay. Isang silay. Subong kaya siya sa Iloilo. Pero Iloilo man akong silay. Princess siya gyapon. Princess gyapon. Yes. Kag happy birthday gali kay Kwan sa kay sino gani ning kilala ko si Mary Grace. Mary Grace Alave Bandoquillo nan. Happy birthday! Mary Grace Alave Bandoquillo ginatamyaw niya sa iya bata bla si Ashley Lexi Bandoquillo Casido, no? Happy birthday Mary Grace Alave Bandoquillo. Araman si Ma'am Vanessa Mayo, Action Boy. Greetings from Midwest, Minnesota. Minnesota. Midwest Nice? Ano ni? Yeah. Inyong ipapatihan ang Aksyon ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salangka. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabate. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.